Mayong gabi, mga katuran kay Kristo. Yari nga itong mga edisyones para sa pagsulog naton sang anticipated ma sa ikaduwa nga Domingo sang Pasma. For the souls of Jose Pison Jr., Janet Pison, kag Jolex Pison, offered by Elisa Pison and children. For the souls of Stanislao Pison, Gertrudis Pison, on her 40 days, offered by Jude Ashley Pison and family. Thanksgiving is offered to Ledesma family for all the blessings received and good health. Thanksgiving is offered to Ernestina Capauan and family for all the blessings received and good health. Kato na. Kato niya mga sponsors, Miss Sheila Awan and family, Mr. and Mrs. Rosana Cusares and family, Mr. and Mrs. Jessie Capauan and family, Mr. and Mrs. Melvin Tamises and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Miss Jean Likbanin and family, kag Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family. Sa aton pagpangabuhi, ginapangita naton ang mga butang nga mapus kag madali. Nagalikaw kita sa kabudlay kag pag-antos. Apang ang misteryo sang transfiguration ukon pagbalhin sang dagway ni Jesus sa bukid nagapakilala sa aton ngang himaya nagagikan sa iya pagbaton sa pag-antos nga gintag na sa kasuguan ni Moises. Kag mga ginsulat sa mga propeta. Gani ipangamuyo naton nga makasunod kita kay Jesus sa bagay nga ang krus nagdala kay Jesus sa himaya. Kabay pa nga maagom naton ang kaluwasan paagi sa pagtamay sang aton kaugalingon agud pasanon man ang aton krus upod sa iya. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Titos Prudente. Palihog magtindog ang tanan. Sa mga
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Kung ang Dios nagaapin sa aton, sino ang makapamatok sa aton, ang grasya kag ang dulot nga kaluwasan sang Ginoo yara sa inyo nga tanan. Kag yara sa imo. Ngayon igugma ko mga utod, ang Eucharistia, sakramento sang aton pagbalhin man. Daw ang guaya, ini daw Mount Tabor man. Mabatian nyo ko ron sa Ebanghelyo. Ti peak moment ninyo subong. Amo na hindi ka mo mga subo kay peak moment ninyo ini. Kundi naga-encounter ka mo sa Diyos, permi, no? Sa kada misa. Tanawabla sa Biblia, ang tanan-tanan nga bukid, ang tanan-tanan nga ginatawag nga biblical mountain, no? Amoy na ang ginatawag naton mga peak moments. Ang Eucharistia is the highest and peak moment of all activities in the church. Kita mo? Ano mo? Maangkon nyo kung sa'yo nun pa, may maka-experience ka mo sang tabor, sang Jesus diri sa subong nga gabi. Sorry na lang ang why diri, hindi sila maka-experience sila. Hindi na papati-bati. Hindi ka tutuhod kinaiya. Sorry na lang ang why diri. No? Kay why sila sing peak moment sa ilang nga kabuhi. Tamo? Kanugon. No? Muna nga ari diri ka mo, karon dinaagda kita nga magpakamatay man sa aton mga sala, agod mabanhaw kita sa bag-o nga kabuhi. Mangayo kita subong sang kapatawaran sang Ginoo. Kag luya ko gali nga agdahon kamo sa bagpangamuyo para kay Rex Jan, no? Tagsa lang sila kapauli diri. Isa na isahanon lang ini nga seminarista nyo diri, no? Pangadian nyo siya. Nga kabay pa may magpari man diri sa inyo sa San Rafael, no? Pangadian nyo si Rex Jan sa Panimalay Sukias, no? Nga kabay pa ang Ginoo magpili man sa iya, kag sa pila ka adlaw magakalipay man kita diri sa aton nga katilingban sang San Rafael. Ginoong Jesus, ikaw ang Mesiyas nga nag-antos sing madamo kaginsikway. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoong Jesus, ikaw nagaagda sa tanan sa pagpasan sang ila krus kang magsunod sa imo. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoong Jesus, sa tapos sang imo pag-antos, ikaw ginimaya sang amay pagi sa pagbanhaw. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagawom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tituyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Amen. Maluoy ka, Kristo, maluoy ka, Kristo, maluoy ka. Liwat. Ginoo, maluoy ka. Sa sining panahon sa Kwaresma, 40 kaadlaw nga retreat naton, way naton ginakanta ang himaya sa Dios kag ang Alleluia. Gani umpisa kita sa liturhiya naton sa nauna nga pangamuyo. Mangamuyo kita nga aton maangkon ang grasya sa pagsabat sa pulong sang Dios.
O Dios nga amon amay, nagsugo ka nga pamatian namon ang imo pinalangga nga anak. Sagura kami sang imo pulong, kag tinlui ang amon tagipusoon, huna-una, balatyagon, kalag, kag konsyensya. Agod nga magkalipay man kami sa pagtanaw sang imong himaya, dira sa imong ginharian. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagharipod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Maglingkod kag magpamati gid sa matulid sang pulong sang Dios. Pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Sang ulihi ang Dios nagtilaw kay Abraham. Gintawag niya siya Abraham. Si Abraham nagsabat, "Yari ako, nagapamati ako sa imo." Ang Dios nagsiling, "Dalha ang imo anak, ang imo bugtong nga anak nga si Isaac, nga amugid ginapalangga, kag magkadto ka sa duta sang Moriah. Dito ihalad mo siya, subong halad nga sinunog sa bukid, nga akon itudlo sa imo." Sa makaabot sila sa duog nga ginsiling sang Dios, si Abraham naghimo sing altar, kag ginbangday-bangday niya ang mga gatong sa ibabaw sini. Dayon ginkuha niya ang sundang sa pagpatay sa iya. Pero ang anghel sang Ginoo nagpanawag sa iya gikan sa langit. "Abraham, Abraham," nagsabat siya, "Yari ako." Nagsiling siya, "Hindi pagpatupi ukon pag-anha ang bata. Karon nahibalaan ko na nga nagatuman ka sa Dios, kayo wala mo pagdumili sa ako ng imo bugtong nga anak." Si Abraham na paghulong-hulong, kag nakita niya ang isa kalalaki nga karnero, nga ang iya mga sungay nakasangit sa mga kasiutan, kag hindi na makahalin. Ginkuha niya ini kag ginhalad, subong halad nga sinunog sa baylo sang iya anak. Ang anghel sang Ginoo nagtawag liwat kay Abraham gikan sa langit. "Amo ini ang ginasiling sang Ginoo. Nagasumpa ako sa akon ngalan, nga hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaayuhan, kay ginhimo mo ini kag wala mo gindumili ang imo anak sa akon. Nagasaad ako nga hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaliwat, subong kadamo sa mga bituon sa langit, kag mga balas sa baybay. Amo ang imo mga kaliwat magadaog sang ila mga kaaway, kag ang tanan nga mga pungsod sa kalibutan, magapangayo nga bendisyonan ko sila, subong sa pagbendisyon ko sa imo mga kaliwat, tungod kay nagatuman ka sang akon sugo." Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Magalakat ako sa tubangan sang Ginoo sa kadutaan sa mga buhi. Magalakat ako sa tubangan sang Ginoo sa kadutaan sa mga buhi. Nagpadayon ako sa pagtuo, bisan nga nagasiling ako, dako ugid ang pag-antos ko, daw ano kasakit para sa kadutaan Ginoo, sa mga kunang buhi. isa sang iya mga tawo mapatay. Magalakat ako sa tubangan sang Ginoo sa kadutaan sa mga buhi. Alagad mo ako o Ginoo. Ginaalagan ko ikaw subong sang ginhimo sang akon iloy. Ginhilway mo ako, magadulot ako sa imo sang halad, sang pagpasalamat, kag magapangamuyo ako sa imo. Magalakat ako sa tubangan sang Ginoo sa kadutaan sa mga buhi. Sa pagtilipon sang tanan mo nga mga tawo, sa sulod sang imo templo sa Jerusalem, ihatag ko sa imo ang akon ginsaad. Magalakat ako sa tubangan sang Ginoo sa kadutaan sang mga buhi. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, kon ang Dios nagaapin sa aton, sino ang makapamatok sa aton?
Wala niya gani ginpaiway ang iya anak, kundi nga iya ginhalad para sa aton tanan. Kung ginhatag niya sa aton ang iya anak, hindi bala nga ihatag man niya sa aton sing maalwan ang tanan nga mga butang? Sino bala ang magasumbong sang pinili sang Dios? Ang Dios gid nagapahayag nga wala sila sing sala. May makakondenar bala sa ila? Si Kristo Jesus amo ang nagpakamatay. Oo, siya amo ang ginbanhaw kagkaron yara na sa tuo sang Dios. Siya amo ang nagapakiluoy sa Dios para sa aton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Ginuwas mo kami tungkol sa iyong haplos. Ginuwas mo kami. Gikan sa panganod nabatian ang tingog sang amay. Ini amo ang akon gid hinigugma nga anak. Pamatiin ninyo siya. Tanan. Tungod sa iyong bukas, kinluwas mo kami. Tungod sa iyong krus, kinluwas mo kami. Tungod sa iyong bukas, kinluwas mo kami. Tungod sa iyong krus, binuwas mo kami. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa makaligad ang anom kaadlaw, dindala ni Jesus si Pedro, si Santiago kag si Juan, ubod sa iya sa isa ka mataas nga bukid nga silahanon lang. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iyang mga bayo nagmasilaw kag nagmaputi. Wala sing bisan sinog sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Dayon nakita sang tatlo kagintutunan si Elias kag si Moises nga nagapakighambal sa kay Jesus. Si Pedro naghambal ka nagsiling kay Jesus, manunodlo, maayo gid nga yari kita direk. Mahimo kami sing tatlo katulda, isa para sa imo, isa para kay Moises, kag ang isa para kay Elias. Si Pedro kag ang iyang mga kaugdanan kinulbaan gid sa bagay nga wala na siya makahibalo kung ano ang iya isiling. Nagpakita ang isa kapanganod kaginlandungan sila. Dayon may tingog nga nabatian gikan sa panganod. Ini amo ang akon gid hinigugma nga anak. Pamatiin ninyo siya. Sa gilayon, nagpangulong-hulong sila, pero wala sila sing iban nga nakita, luwas lamang kay Jesus. Sang nagadulhog sila sa bukid, si Jesus nagmando sa ila, hindi kamo magpanugid, bisan kay sino, sang inyo nakitaan tubtob, nga mabanhaw ang anak sang tao. Gintuman nila ang ginsiling ni Jesus, pero sang silahanon lang, nagpinamangkutanay sila. Ano ang kahulugan sining
mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesukristo. Maglingkod anay kita tanan. Pinalangga ko nga mga kauturan, pinalangga namon nga mga taga San Rafael. Palangga gid kamo sang Ginoo pirmi. Wow, Ginoo. Anong adlaw gani nga nagakanta kamo to simbahan? Fourth Sunday. Anong oras? Alas 10. Alas 8. Wow, Ginoo. Pangayoon nyo lang kay Monsignor. Kung mo Monsignor, hindi na kami magkantudra. Huwag kami inukpiti. Di kaluluoy maling kabataan ini. No, kisa ginapaipot nila si nanay nila kasi tatay nila sa inukpiti. Parang makakanta lang sila dito. Manami, manina. Pag-abot dito, nagapalanglapsi ang mga kabataan. No? Kaya why po sila kapamahaw. Pagkatapos sa misa dito, sakit busong nila, maupapuli sila di sa San Rafael. Dili pa sila mamahaw sa balay nila. Pag-abot to sa balay nila, akikan pa sila ni nanay kan ni tatay nila. Ano nga tawag ina siya? No? Anong tawag sina? ACE. A-C-E. Ako naka-experience ako sina. No? 1976, nagsulod ako sa seminaryo, si Tatay Bino. No? Ang spiritual director ko, hasta mag-4th year college ako, 1980. No? Gintawag lang ako ni Tatay Bino. Dali. Hindi nyo pag-imuuna sa kabataan nyo. Kay nag-experience ang bata sa internal suffering niya. No? Di mo na intindihon ninyo kung kaisa kung mangayo sila sa inyo. Tanawan niyo ba si Rex Jan? No? Jan Rex gali, si GR. Hindi si RJ, si GR. Tanawan niyo GR. No? High school ako, amo man ang experience ko sa inyo, sina? Experience ko is adverse childhood experience. Di hasta subong, way pa ko yung mampawan, isa. High school ako, tiyo ko nga pari, nagagasto sa akon, kag sinanay ko. Ahaw nga sweldo sang maestra, sadto, kaltasan pa sang presinto 50. Muna nga siling ko si John Rex na suportahon nyo. Kaya nag-experience siya, mana siya sang ace niya. Pag-college ko, ginaswerte, gawa ako iya. Kasi Monsignor Ramon Pet, nagpatigayon sa akon nga benefactor sang mag-asawa halin sa Amerika, $50 ang ginapadala nila sa akon. Tamo? Kada bulan. Kaya mo ito ginbayad ko sa seminaryo. Hasta nga magtapos sa kuliyo ko. Si John Rex ganiya, why? KKK lang siya, pirmi. Amo nang adverse, malain nga experience sang childhood nakon. Pag-theology ko, isa ka semester, way ko kubayad, seminaryo. Nagasinggitan si Padre Norbing, sino way nakabayad sa inyo kung ko ako? Tigin kuha ko ako nga statement of accounts. Gindala ko kay Monsignor Anhing, Obispo, Monsignor Alberto Piamonte. Ikakadlaw-kadlaw lang si Monsignor Piamonte. Abi mo kung ano lang ang kadalumon, isang kaimulon nga naagian ko. Ang kaimulon, kaisa, is ina siya, adverse childhood experience. Pag-abot ko dito, Monsignor, kung ko ari akong statement of accounts, isa ka semester, way ko kabayad sa seminaryo,
magwaanay ko sa seminaryo. Mano ikaw? Siling ko step sa panta. Ano nga step sa panta man? Siling ko stibidor sa pantalan. Kita mo lang. Abi mo kung ano lang ang grasya, and do not underestimate ang grasya, bendisyon, indulhensya sang Ginoo maski imol kita. Kay hindi nyo gid pagbuyayawon, pagsinggitan, pagtapungulon, pagkadulon ang bata nyong ina. Bata nga gamay nga ina tungod sa kaimulon, tungod sa pagkasingit. Ang nanay kag tatay nagapasingit na, ginatakan na sila. Pati Diyos pasingitan nila, kita mo. May misa subong sa inyo, nagapasingit na sila. Paano sila mapasingit? Tanawan nyo bala sa balay nyo, may ara na nga bulawan ang kolor, manamit ang sabor mo. Ako pa inyong istoryahan. Una ako na sa ila, agi. May bulawan ang kolor, manamit ang sabor. Pasingit malang ng sa Diyos ang aton kinaobra. Karisma subong, dumdumon ninyo. Among, hindi nyo pagpasingitan ang Diyos. Hindi ang Diyos ang kontra ninyo. Why yan nagatemtar ang Diyos? Why ginabuot sang Diyos nga mag-imol kita? Amo na ang naman-an ko sa seminaryo man. Hindi kabubuton sang Diyos ang kaimulon. Ti ano na ya, Father? Kahakog, kadalok na sang tawo. Greed, ugman, ang kaimulon. Sino nagambal sina? St. John Chrysostom. 354 AD pa ina. 2024 AD na subong. Sa una pa na nga ginasinggit ni St. John Chrysostom. Kani mga kabataan, di ka mo maglain buot. Pati pari ninyo nakaagi ina. Sang madalom nga kaimulon. Kagi ganit ako nga. Patis lang dapli ko. Kagi ganit ako nga. Kaisa lang kung magkaon sa isa kadlaw. To sa Mindanao. O Surigao. Bato kamok na kan. Kagi ako. Ang kaimulon. Kani hindi ko mo magambal. Ang isa gid lang ang dapat nyo dumdumon permi. Isa lang manggad nyo. Pagtuon nyo nga Kristiyano Katoliko. Amo ina nga tipigan ninyo. Kay maski ang yawa, matemtar na sa inyo nga dulaon niya ang pagtuon ninyo sa balay ninyo. Tapos gid kamo. Pati sa katilingban, pasingitan ka ginatakan ikaw sang kaimulon nga ina. Dito ko lang narealisar ang subong nga mga balasahon. Siling sang Ginoo. Anong siling niya? Sa kay Abraham, hindi pagpatup ang bata. Abraham. Gintagahaan sang Ginoo sang isa ka jutay na kanding. Isa ka ram. Si Abraham para ihalad sa Ginoo. Kaya ara na ang tanan-tanan mo. Ara na ang kahoy, ara na ang kalayo, ara na ang kutsilyo nga inugurot sang liog ni Isaac. Ihalad sa Ginoo. Pero nagsiling hindi pagpatup ang bata, Abraham. You see? So, first reading palang adaan, mamalandong na kamo ang mga kabataan, mga ginikanan, kag sang inyo kaimulon. Hindi ina kabubuton sang Dios. Greed ina sang tawo. Kakog kadalok ina sang tawo. Kung nga ang nag-imol ka, kakog kadalok ina sang tawo. Nakikita mo? Ikadua, nga hambal ko sa inyo. Anong ihatag sang Dios sa inyo? Para sa ako, nagpari ka man, Pader? Buhay ka man magmanggaranon? No? Duway git man. Huwag man ko tuyo magmanggaranon. Mo kanina pagambali mo si Piamonteti, sugod subong,
Titos, ako nang magasto sa imo. Kita mo, ang grasya ka Diyos, hindi pagpatupi ang bata. Ang ikaduha nga balasahon, tama ka nami kay ina, oh. Ano ang ikaduha nga balasahon? Siling niya kay ina, si Kristo, Jesus, amo ang nagpakamatay. Oo, siya amo ang ginbanhaw. Kagkaroon yara siya sa tuo sang Dios. Siya amo ang nagapakiluoy sa Dios para sa aton. Don't worry. Be happy. Muna kaysa nga biulo ka daw kinumos ka Ginoo, tsura mo kung tanaw mo sa espiyo mo tos balay bla. Don't worry, be happy. May grasya na, bendisyon, indulensya ang Ginoo sa imo. May manggad ka dira. No, imo pagtuo nga Kristiyano Katoliko nga ni. Kano inang manggad nga ina? Na dira kita karon. So, ang balon mo sir, ha? Hindi na subong bumbo radyo ikaw. No? Diway SR na ikaw. Diway San Rafael. Mo kay sir man, no? Kanami sa bukasyon ni sir. Halin sa bumbo, nagkanto sa SR, San Rafael. At ikaw, para magtatap sa mga kabataan ninyo. So, balon mo lang si Monsignor kag istoryahon. Ha? Nga, ti amoy na ang problema namon diri iya. Hindi bastanting kolekta naton diri mo. Nga sa mga kabataan ni, ipapamahaw sa ila kag ipaplite pakadto didto, no? Di mangita sang iban nga pamaagi, no? Pamaagi. Mangita kita sang iban nga pamaagi, no? Kadua, pasensya na kamo kay nga ko lawig naman hambal ko sa inyo kay tani liputon ko lang ni siya. Pero hindi na ko nagkambal sang iban nga hambalanon. Tandaan lang ninyo, kay na sa Ebanghelyo, saka sila sa Tabor, bukid, biblical mountain, amoy na ang mga ginatawag nga experience, peak moments experience, siling ni Abraham Maslow, isa ka psychologist, no? Tiging konsulta ko iban nga mga theologians, halin sa kay Ibs Congar, pakadto sa kay Henry de Lubac, pakadto kay Pertia de Chardin, dito ko lang kay Ludwig Ott nakita. Hindi ko kilala sila na. Si RJ, si JR ko kakilala sa na. Pero, ano ang akon nga nakita dira? Isa ka inspirasyon. Kung ang biblical mountain, bukid sang Tabor, bukid sang Kalbaryo, bukid sang Beatitudes, bukid sang sibabaw sang bukid sang sa kay Abraham kay na sa first reading, dira na encounter sang Dios naton permi kani hindi kamo mahadlok kon talakladon bukid ninyo kag ara kamo permi sa ginatawag naton kapaitan sang aton nga age, no? Sang aton adverse malain childhood experience naton. Ano ina ang ihatag sang Dios sa aton? Sa una, nagalibog man ulo ko mo. Luwas lang nakita ko si Ludwig Ott. Kay ang iban nga theologian sang simbahan, tatlo lang ang iya nga ginahatag sa aton. Of course, mabanhaw kita tanan. Pero ano nga klase kalawas ang ibanhaw niya sa aton? Para sini? No way. Huwag ko magpari para sa mga nga butod sa pilakadaw, kalbo na sa pilakadaw. Putot mga klase katawo. Hindi ko na puntinto. Ihatag sang Diyos sa aton ang kung may experience kita sang ginatawag Pibia. P-I-B-I-A. Pibia. Remember Pibia.
Kung nagapangasubo ka tungod sa kaimulon mo, ginatimtar ikaw sang yawa, nga magpasingit ka ginatakan sang kaimulon mo, dumduma ang pibya. Second Sunday of the month pa lang inisubong. 5 ka Sundays sa Kwaresma, sa ulado ko na tanan. Temptation sa primero. Ikadua, transfiguration. Ikatatlo, templo sang Dios. Guba ining templo. Kagbangunon kuliwat. Kaapat, ang brazen serpent sa disyerto. Ang ikalima, ang mga kalahi ni Aristotle, Socrates, kag Plato, the demiurge. No, filosofiya nila na hindi na ako mag-dwell dira. Ang ako lang iya, pibya lang iya. Para tagaan ka mo sang inspirasyon, maluwas ako dira sa Ebanghelyo. Ano ang pibya? Qualities sang lawas sa mahal nga Ginoo, pag-abot sa babaw sang tabor, para sabi, tabor ni subong. Nangambal Ginoo ho, tanahan nyo bla, amo ini ang pagkabatunon nyo nga lawas, so. Puti. Nagmaputi. Tanyo? Ang mahal nga Ginoo, nagmaputi siya, nga daw hindi makalabas si Mr. Clean. Maski ano nga kumos mo sa washing machine mo. No? Nagmaputi ang dagway sa mahal nga Ginoo. Ang ina nga piyesta sa Agosto na iya, transfiguration o bawalod nga nga sa Kwaresma may ara para nga taghaan kita inspirasyon para si Pedro, si Juan, kag si Santiago, hoy pako nila, doon na perde kapulo sa bulang. Hoy pako nila, dali bla kamong 3 de, siling sa mahal nga Ginoo. Amo ni pagkabatunon ninyo, ha? Basta hindi na ko mag-shortcut sa cross. Tama ho? Ano ina nga lawas? Ang pagkabatunon, pibya. Ang qualities niya. Ano nang pibya? P stands for physical, biological, perfect body. No? Kaysa kita ko na sa SM, kalagaw-lagaw di ang lalaki, layo, ang babae, dito, ya, kalagaw-lagaw. Ang iyang vital statistics, 40, 40, 40. Baw daw drum ba? Daw palayo-layo man banaya, no, nahuya man banaya, mago. Ang klasa iya kag maglagaw-lagaw sa siuman, palayo siya. Di, ano, vital statistics siya, 40, 40, 40. Tani kung 38, 26, 34, baho ka lami, Pepsi Cola ang lawas. Di anong ihatag sa Diyos sa aton? Perfect physical body. Karon sa gabi, katubla ka mo sa kwarto nyo, panira ka mo sa salon sa CR, ka mag-uba, no? Tanaw ka sa bala, pao nga butod ba? Tanaw ka sa buli, pao payos mga buli ba? Ito mo, kakandaw lang ka mo, pero hindi pa na siya perfect body. Sa pagkabanhaw pa na ihatag sa mahal nga Ginoo sa aton, kung mag-unong kita sa Ginoo sa adlaw sang Kwaresma nga ini, tandaan nyo na, ay impossibility. Akong lula sang una, kung magbisita, ganit ko sa akin, iragoy, kunaran. Si lula ko ulib, hindi pagtadaгаtikos ko, sakit! I is impossibility, impasiyo. Hindi magmasakit, hindi magbalhas, hindi magluha. Impasiyo, hindi magantos. Masahi sang lawas ang ihatag niya sa aton. Amoy na ang bukid sang Tabor. Puti. B is beatific vision.
Kon ang isa ka adik-adik agi sang ginatawag naton nga pag-antos kag kasadya nga nagingirit nga wising kanang ipansin mo na sa trillion times nga kalipay niya amoy na ang beatific vision. Ang isa nga ginapakita sa aton ang painting dito sa babaw sang simbahan nato, no? Kung magsulod ka mo sa simbahan tabla, na tanaw ko mo sa babaw to kapungko ang mahal nga Ginoo ara ang Santissima Trinidad, that is beatific vision. No? So PIB, I, paborito ko ng I kag A, immortality. Kita nyo, 100 years old na si Juan Ponce Enrile, pero may nagasangat diri sa talingay, ha? No? Nako. No? Sige, pagyapon ng pa-stem cell therapy niya. Pero sa pagkabanhaw pa niya mabaton ina, upod sila ni Imelda kag ni Irap. Stem cell therapy sila pirmi. Madugangan lang sang 7 years ang kabuhi nila. Hasta nga maski mag 200 pa ina. Pero mapatay man gyapon na sila. Panya? Why sing makabakal sang lawas nga may mayawon sila, luwas lang ang pagtuon nyo nga Kristiyano, immortality. Kung nasubuan ka gani, dumdumon mo sa immortality, kaptan mo ang gitara, para kay Sir, kang magkanto ka mo sa bulan, Sir, makanta kita. The prayer, anay Sir, be? O kung you raise me up, no? Kita mo? Oh, immortal mo, ikaw nang hindi na ikaw mapatay, immortal na ikaw. Ano ang tawag sa iyo? A is agility. Agility, makalusot ka sa dingding. Kamagsiling, Ebeno Shalom Aleichem. Siling sa pagkabanhaw sang Ginoo. Peace be with you. Siling sang Ginoo. Sa ila sina, amoy na ang iya sang mga manggad, sang mga anghel. No? Ang iban nga mga santos gintagaan sina sang regalo katulad bi kay San Vicente Ferrer, nag-bilocate si San Vicente Ferrer, no? Dito siya sa tubangan nga nagawali sa mga muros, ato siya sa tubangan sang papa. Paano natabuin na? Amoy na ang akon nga paborito man kay way na kinanglan passport, way na kinanglan passport kago kan, way na kinanglan barko, way na kinanglan eroplano. Papanumdo mo ato ka na dayon. Hindi ka pa sina? Amo na ihatag sang Diyos sa inyo. Binyutin nyo kung ano lang pag sa ulog nyo sang kwarisma nga. Kaya galing kalabanan sa inyo, ti kwarisma na. Subong mapabadis kita to. Dumataw nga ikaw yabok, sa yabok, ikaw magabalik. Sa kwarisma, ano ang ginasa ulog ninyo? Paschal Mystery. Misteryo Pascual. Pagkasakit, pagkamatay, kapagkabanhaw sang Ginoo, ilabinagid sa pagkabanhaw niya, amo ina ang lawa sa ibabaw sa bukid sang Tabor. Ginapakita sang Ginoo, kung hindi ka mag-shortcut sa imo nga alagyan, kag manawag ikaw sa madulong, kag madinugoon nga alagyan, pagkadto sa Kalbaryo, mabaton mo ang PBIA nimo. PIBIA. No? Physical, perfection, impassibility, pasiyo, beatific vision, immortality, and agility. Ano ba ginanalipatan ko? Wala? Okay, so mo na. So dapat tanyo, nga kabay pa, ma-inspirar ka mo sina, kagtagaan yung sa inspirasyon ninyo, ang kabataan nyo nga ina. Don't worry, sang inyong kaimulon sa San Rafael, be happy. Palalangay kita sa tubangan sang Ginoo. Magtinto kita tanan, kag magbago kita sang aton nga pagtuo, sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, kay sa idalom sa Espiritu Santo, ara dira sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala si katapusan, period. Amen. Period. Na okay? Dumdumon nyo na, pirmi, kada Domingo, ginapanomdom sa inyo inatanan.
Nagato ako sa Dios, Amay nga makagagawom sang tanan, mabubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Kristo, ianak nga bugtong nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Virgen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay, kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatukaadlaw na banaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagagawom sang tanan. Gikan dito magakari pa sa liwat, sa bagukom, sa mga buhi, kag sang mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkagaugdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Pangamuyo sa mga tumuloo, sa pagbalhin sang dagway sang Ginoo, ginapakita sa aton ang himaya sa likod sang krus, sang kasakit, sang krus. Agud nga mahangpan naton ang kahulugan sang aton nga mga pag-antos diri sa duta, balhas kag luha. Mga muyo kita sa Ginoo nga aton sabat, pabakura kami o Ginoo. Pabakura kami, O Ginoo. Para sa mga tawo nga wala sing pasensya, sa mga kaluya kagluyag nga ang tanan manginhimpit, kabay pa nga ang simbahan mangintanda sang kamatuoran, nga ang kabuhi diri sa kalibutan isa lamang kapag langkaton sa tunga sang kasubo kag kasadya, sang kaluya kag kabaskog. Mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Para sa amon Santo Papa nga si Francis, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, mga pari, mga relihoso kag reliyosa, kabay nga sa tunga sa mga materialismo kag komeryalismo, subong ibantala nila nga labi nga kinahanglan ang sakripisyo, pag-unungay kag simple nga pagpangabuhi. Mga muyo kita. Pabakura kami o Ginoo. Para sa mga panguluhan sa mga opisyales sang amon pungsod, kabay nga tamdon nila ang mga kinahanglan sang kalabanan kag mga kubos, sa baylo nga mangin sunod-sunuran sila sa gusto sa mga gamhanan. Mga muyo kita. Pabakura kami o Ginoo. Para sa pagsaulog subong sang Domingo ni Apostol San Pedro, kabay pa nga ini mag-agda sa amon sa pagbulig sang pormasyon sa mga seminarista, mga pari, mga relihiyoso kag mga relihiyosa sa bugos nga kalibutan. Mga muyo kita. Pabakura kami o Ginoo. Para sa amon tanan nga nagatilipon subong, kabay nga pagbalhin sang dagway na Jesus, mangin amon inspirasyon sa paghimakas sa pagpasan sang amon krus adlaw-adlaw, agod nga sa ulihi, maagon man namon ang himaya sang langit. Mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kag sa hipos, aton man ipangamuyo ang aton personal nga mga intensyon. Mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Halang doon nga Amay, tatay namon nga may gugmaon, maluluyon, kag mapinatawaron nga yara sa langit, pamatii ang pag-ampo sining simbahan sang kubos, sa pagsaulog namon sang pagbalhin sang dagway ni Kristo, baguhaman kami bilang imong mga anak nga nahamutan, kay ikaw lamang amo ang amon manggad. Ginabangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Maglingkod kita tanan.
offer you with humble and contrite hearts. Lord, wash away magpangamuyo ka mo mga utod ganin akon kag inyo sakripisyo mamutan unta sang Dios amay nga makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kay sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo, kabay nga ining sakripisyo magpanas gid sang amon mga sala, magpasantos sang amon lawas kag kalag, kag maghimo sa amon nga mga takos sa pagsaulog sang piyesta, sang Paskwa, sang pagkabanhaw ni Kristo. Ginabangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara uman sa ibayaw ang inyo kasing-kasing. mabayaw na namon sa Ginoo. Mapasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid iko kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan na Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo sang mabantala na niya sa iya mga gintuton-an ang iya palabuton nga pagkasakit kag pagkamatay ginpahayag niya sa ila ang iya karon himaya dito sa balaan nga bukid sang kag sa sini nga paagi iya ginpamatud-an sa ila nga ang pag-antos nagadala sang pagkabanhaw sang mga lawas kag subong man iya ginpamatud-an sa ila ang kasuguan ni Moises kag ang mga gintagna sa mga propeta. Gani upod sa mga angeles kag sa mga santos, nagaamba kami sing walay untat sang kalantawon sa imo himaya nga nagasiling. Tindog lang kita tanan. Santos ikaw nga tuod Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos gani padalang imo Espiritu Santo sa pagpasantos ining mga dulat agon nga mahimo ini para sa amon nga lawas ka dugo sang amon Ginoo nga Kristo sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya baton sing kinabubuton iya ginkuha kag pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo
kag iya inigin panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iyagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan kag mag-inom sa siling kalis, kay niya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo, si Kristo na patay, si Kristo na banaw, si Kristo magakariliwat. Gani uamay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang adumanan sang pagkamatay, pagkasakit, pagkamatay, kapag banaw sang imong anak sa krus. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos sa bagatubang, kag sa bagalagad sa imo sa sining sakripisyo sang santos nga misa. Nagapakiluoy kami nga Espiritu Santo magbayo sa amon, tanan kami nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo sa pagkalawat sining pagkaon sang mga immortal. O Ginoo, dumdumangin mo simbahan sang kubos, simbahan sang sinodo nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, sa tanan nga mga kaparian. Doon dumakaroon ang mga sakop sining among katilingban sang San Rafael nga nagtaliwan na kanagalaom nga mabanhaw man sila. Doon dumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Ilabi na ginapalakip namon, ginadumdum, ginapangamuyuan, ginaintensyon sa sining santos kamisa. Bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong dira sa imo ginarian. Kagkaluoy man kami ngayari diri karon nga tambong nga mga imol, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo, ubod kay Santa Maria Birhen, Iroy sang Dios, ubod kay Senyor San Jose nga yabana, ubod sa mga apostoles kay San Rafael nga arkanghel nga amon patron nga nagpahamuot sa imo pagi sa imong anak nga si Jesucristo. Dila makan. Pagi sa iya po sa iya kadira sa iya ginahatag sa imo Dios Amay nga magagagawon sa kaisahan sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Kita nga mga anak sang Dios, mga di karon sa aton tatay sa langit, nga kabay pa nga sa tunga sang aton kapigaduhon kakaimulon, hindi kita madaog sang yawa kag ni Satanas, kundi nga mangin mabakod kita kay siya nga tatay naton, amo ang aton manugbulig. Tanan, amahin namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta sining sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga mga kalautan kag panulay, sa tanan nga mga yawa kag demonyo sining kalibutan. Hatagi kami kag ang amon panimalay sing pagidait kag kalinong sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala kag sa yawa. Palig-una kami sa tanan nga mga palaligban pag-antos kalistanan katigulangon kaimulon. Samtang nagapaabot kami sinang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik ang Ginoong Jesucristo nga nabanhaw bilang amon hari hukom kag amon nga manluluwas. Kay mo ang ginarian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig, sa mga katuigan niya tanan. O Ginoong Jesucristo, sang nabanhaw ikaw gikan sa mga minatay, nagpakita ka sa imo mga apostoles,
kanagsiling sa ila, Ibenus Shalom Alikem. Ang pagidait yara sa inyo. Hindi pagtandang amon mga sala, Ginoo, kundi ang pagtuo sining imo simbahan sang kubos, simbahan man sang sinodo, suno sa imo ginsiling at agi kami sinang pagidait, sinang shalom nga nagagikan sa imo pagkabanhaw kapag giusa ikaw nga nagakabuhi ka nagangari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait, ang shalom sang nabanhaw nga Dios yara gihapon sa inyo tanan. Kag yara man sa inyo. Mga utod, magatagay kita sang tanda sang paghidait. Paghidait yara sa inyo tanan, Ibenus Shalom Alikem sa inyo tanan. Kamay po ini pagsimbukan ay isang lawas sa ato Ginoong Kristo. Magdala sa ato nga nagabato sa isang kabuhi na wala sa katapusan. Magtindog lang ang tanan. Mga utodiyari si Kristo ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Siya mo ang aton nga manggad sa tunga sining kalibutan. Kag siya mo ang nagadapit sa aton sa pagbaton sa iya sa santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akong puloy-an. Apahimit ng lamang ang isa kapulang kag magaayo ang akon lawas kag kalag. Lawas ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Dugo ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akong nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Akong hindigit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagituloy
Palihog magtindog ang tanan. Ini ang akon hinigugma nga anak. Siling sa amay ang akon nahamutan, pamatiin ninyo siya. Mangamuyo kita. O Ginoo, sa tapos namon mabaton ang imubalaan nga sakramento, ang Eucharistia. Nagapasalamat kami sa imo. Kay bisan nagapuyo, kanagapanglakaton pa kami sa siningduta nga luhaan. Imo kami ginapaambit na sang mga butang nga langit nun, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Magduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon sang Dios. O Ginoo, bugayin sang walay katapusan nga bendisyon ang imong mga tumuloo nga ini. Kag itugot nga magsunod sila sa ebanghelyo sa imong bugtong nga anak nga nagkambyo sang dagway sa babaw sang tabor. Agud nga maghandom sila permi kag ila madangat sing malipayon ang himaya nga ang iya sini katahum iya ginapakita sa mga apostoles sa ibabaw sang tabor. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag bendisinan kamo sang Dios nga makagagawom sang tanan, ang Amay, kag ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Maglakat kita kag updan nato ng Ginoo sa iya pag-antos sa krus. Tapos na ang santos nga misa. Salamat sa Dios. Palakpakan niyo anay ang kabataan nga nadira sa likodo. Hindi makita ko kabalo sila magpanguros. Ha, kita mo? Itong kung ano kanami sa mga nanay, kang mga tatay nila sina. So, amoy na ang inyong manggad diri sa San Rafael. Amoy na hindi ka mo mag-ugtas, hindi ka mo magpasingit, hindi ka mo matakan sa inyong kaimulong. Mayong gabi sa inyong tanan. Mayang gabi man, Father.